Mga kautoran, mahayong adlaw sa inyong tanan. Kag kasining itiyo, nagapasalamat gid kita sa Dios kay magaupdan na rin naman kita sa pagpamalandong sang iya pulong kag ini makita sa Isayas kapitulo 9 versikulo 6 akon lamang pagabasahon ang isa ka bersikulo nga nagasiling: ang isa ka bata matao sa aton, ang isak anak ginhatag sa aton, kag siya ang aton mangin pangulo, kag pagatawgon siya maalam nga manuglaygay, gamhanan nga Dios, amay nga wala sing katapusan, gamay sang paghidait. Ini amo ang pulong sa Ginoo, kag sa ato na naibaluan nga karon nga bulan sang Disyembre o kon kada Disyembre ginadumdum gid naton ang pagkatao sang aton manluluwas nga amo si Ginoong Hesus. Kag karon nabatyagan naton nga daw hindi gid maayo masadya ang pagsilibrar sang pagkatao sang aton Ginoo tungod kay may dako kita nga problema sa bilog nga kalibutan nga amo ang COVID-19 kag ang pagtililipon sa mga tao medyo kontrolado jutay. Pero kabay nga bisan hindi kita makatipon kag kinasadya katulad sang una nga panahon, aton lamang batyagon ang dako nga kalipay sulod sa aton mga balatyagon tungod kay ang aton manluluwas sang unang nga dag-on nagkarisya kag naghalad gid sa iyang kabuhi didto sa cross agod nga matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Kag ang bersikulo nga akong ginbasa kay na sa Isayas kapitulo 9 bersikulo 6, ini amo ang tagna ni propeta sa Old Testament nga may mataw nga manluluwas nga amo si Ginoong Hesus. Kag si propeta Isaias sa Old Testament nagsugod sa iyang paghambal kag pagtagna sa Isayas kapitulo 7 bersikulo 14, kag siya nagsiling, ang Diyos mismo naghatag sa aton sang tanda sign. Ang isa ka dalaga nga birhen magabusong sang isa ka bata nga lalaki, kag pagatawgon siya Emmanuel, nga konsayoron ang Dios kaupod naton. Kag iya ini ginsulit sa Isaya 9:6. Kag nagasiling siya, ang bata matao, kag ang bata ginhatag sa aton. Ini nga tagna ni propeta Isayas natuman sa New Testament. Ang record sa pagkatuman sini makita mo gid sa 4 ka libro, halin sa Mateo, Marcos, Lucas kag John. Dira gin plastar ang kamatuoran nga ang anghel nga ngalan niya si Gabriel nagkari sa duta, ginpangita niya ang isa ka babae ngadlan kay Mary didto sa Nazareth nga sakop sang Galilea. Kag ginhambalan sang anghel si Virgin Mary nga nagasiling, ginpakamayo ikaw sang Dios, bulahan gid ikaw, kag siling sang anghel, ikaw magabata sang isa ka lalaki, kag pagatawgon niya ngalan nga Hesus, kag siya mangin gamhanan nga anak sang Dios, kag magahari siya, kag ang iyang ginharian manginwalay katapusan.
Amo ina ginhambal sang anghel kay Mary. Pero si Mary sadto nga tion wala kayo makaintindi sang ginhambal sang anghel. So gusto ni Mary nga maathag kayo, nagpamangkot siya. Ano ang pagkahimo sini kay isa ako kadalaga nga birin kag wala man ako bana? So nagsabat ang anghel, ang balaan nga espiritu magaabot sa imo, ang Dios magahatag sing gahom sa imo, kag mataw isa ka manuluwas. Amoy na ginplastar sa ang anghel sa iya, kag si Mary nagsiling, alagad ako sang Dios, kabay nga matuman ining tanan sa akon. So dira ang ginasiling nga katumanan sang tagna ni propeta Isaias sa Old Testament. Natuman dira kay Virgin Mary. Nga mo man ang ginhambal ni propeta Isaias ang isa ka dalaga nga birin magabusong. Okay, tanaw lang naton ang duha ka linya nga ginhambal sa aton sa Bible paagi kay propeta Isaias nga nagsiling siya nga ang isa ka bata matao. O duha ka linya lang di ang aton tanawon, kag nagsiling siya ang isa ka bata ginhatag. May duha ka pulong no, matao kag ginhatag sa aton. So aton ini tanawon kay may diferensya siya nga sang mga kahulugan sini, kung ano ang kahulugan sa pagsiling niya ang bata matao. Mga kautoran, dumdumon naton nga ang Bible ginasulit-sulit kay sa pagtudlo sa aton nga si Kristo anak sang Dios kag anak sang tao. Amo ina ang pirmi naton makita kung aton tun-an ang Biblia. Kung ang una diri nga linya siling ni propeta, ang bata matao. Ini nagatudlo sa aton sang kamatuoran nga si Kristo matuod-tuod gid nga tao. Kagamoy na kung kaisa ang ini naton mahangpan sing maayo kung paano nga si Kristo Dios kag tao. Pero aton anay ini siya isaon. Ang pagsiling ni propeta Isaias nga ang bata matao nagakahulugan ini nga si Kristo nangin tao. Diyos siya nga nangin tao. Amo ina ang makita sa John Kapitulo 1 versikulo 14. Ang pulong nangin tao. Kung sa aton pa ang pulong si Kristo. Si Jesus Christ nangin tao. Kag sa 1 John chapter 4, kung imo tanawon ang 1 pagkadto naman sa 4, nagsiling naman siya, si Kristo nagpakatao. So ining duha pulo parehas, nangin tao kag nagpakatao. Si Kristo nga anak sang Dios kag Dios siya nahimo nga tao, nangin tao, nagpakatao. So ang isa ka persona nga amo si Jesus Christ, may duwa siya ka nature. Ang iyang pagkatao kag ang iyang pagka-Dios. Amo inang kabangdanan, nga ginatawag siya anak sang Dios kag anak sang tao. Tungod kay ang kamatuoran nagatudlo sa aton nga si Kristo nga Dios nahimo nga tao, nagpakatao, nangin tao siya. So sulit-sulit nakon ang mga pulong agod magpenetrate sa aton una-una kag aton ini mahangpan sing maayo. Ang ikaduha nga linya nga ginhambal ni propeta Isaias sa 9:6 nagsiling siya, ang bata ginhatag. Ang una iya, ang bata matao.
Ang ikaduha nga linya, ang bata ginhatag. So may diferensya ang ila sini nga kahulugan. Ang ikaduha ya sa pagsiling niya, ang bata ginhatag, naghambal ini sang pagka-Diyos ni Ginoong Hesukristo. Ara na siya nga daan, ginhatag siya. Kagamuman ini ginhambal sa John 3:16. Akong liwat suliton, bilsana memorya na naton ini nga nagasiling, kay ginhigugma sang Diyos ang kalibutan sa bagay nga ginhatag. Ara naman ang pulong. Ginhatag niya ang iya bugtong anak. Sa kadua nga linya siling nakon, naghambal nga si Kristo Diyos nga ginhatag sang amay sa aton. Okay. Isa ka kamaturan nga dapat naton talupang dun pirmi sa aton kaugalingon, amo ini, nga sang si Kristo nagkari sa kalibutan, nga ginpadala sang iyang amay, pag-abot niya di sa aton kalibutan, nga ginaistaran, nga amo ang duta, wala madula ang iya pagka-Diyos. Ang iyang pagka-Diyos ara gyapon. Nahimo siya nga tao, pero iyang pagka-Diyos wala madula. Ginlimitahan lang niya ang iyang gahom. Pero ang iyang gahom subo nga Diyos ara gyapon, wala madula. So gintawag siya, kung aton liputon, nga si Kristo, Diyos kag tao. Diyos nga nagpakatao siya. Tanaw naton, nga kung maghambal gani kita nanungod sa Diyos, ang Diyos amo lamang ang ginasimba. Ang Bible nagatudlo sa aton nga kita nga mga tinuga dapat magsimba sa Diyos. Pero ang tao hindi dapat nga simbahon. Bisan pa ang aton ginikanan, ang aton tatay, kita nga mga bata wala ginasugo sang Diyos nga magsimba kita sa aton ginikanan. Ang ginatudlo lamang sang Bible sa aton amo ini, siling niya mga anak, tahura kag tumana ninyo ang inyong ginikanan. Pero wala nagsugo ang Bible sa aton nga nagasiling mga anak, simbaha ang inyong ginikanan. Wala siya nagtudlo sina. Akon lamang ini ginatag agod nga matalupang naton sa siningation nga dapat lamang simbahon amo ang Diyos. Kag tungod sina nga si Kristo ginasimba kag nagpasimba siya sa mga tao, nagakahulugan nina nga siya Diyos. Kay kung si Kristo nadula ang pagka-Diyos niya sang pagkari niya sa kalibutan, hindi bagay nga simbahon siya. Tungod kay ang ginasimba, amo lamang ang Diyos. Okay, aton tanahon ang Hebro 1:6. Kung basahon nimo ang imong Bible, dira sa imong mga kamot, kaya ginakaptan nimo, kaya ginatun-an, ang Hebro 1:6, dira ginsugo sang amay. Ang amay mismo, amo ang nagsugo sa mga anghel nga dapat simbahon ang iya anak, ang bugtong niyang anak. So, kung ginasugo sang amay, nga ang iyang anak simbahon, that means nga ang amay mismo nagakilala nga iyang bugtong anak nga amo si Jesus Christ, Diyos man, tungod kay siya mismo nagmando sa mga anghel nga dapat simbahon si Kristo. Kung sa bagay, kung tunan naton ang bugos nga ginatudlo sang Bible, amo nga mga anghel sa langit nagasimba kay Ginoong Hesus. Kagaton man makita hindi lamang ang anghel, kundi sang diri si Kristo sa dota, ang iyang mga disciples, mga sumulunod bala ni Ginoong Hesus,
nagpiko man sang ilang mga tuhod kag nagsimba kay Jesus Christ. Kung dudumo nato nga istorya, si Jesus Christ ang diri pa sa duta, iya ginsugo ang iyang mga disciples sa pagtabok sa isa ka malapad nga linaw. So nagsakay ang iyang mga disciples, si Kristo yan nagpabilin dito sa duta, kag nagsaka sa bukid, kag nagpangamuyo siya dito nga nagaisahanon. Kung sa aton pa ginbiyaan siya yung mga disciples, siya na lang isa dito ang nabilin. Pero ang bagyo nagabot, samtang nagapabiyahe sila, nakasakay sa ilang baruto o kon salakyan pangdagat. Pag-abot ang bagyo, nakulbaan na gid sila ang iyang mga disciples, kag daw peligro ang ilang mga kabuhi tungod kay kabaskog maayo sang hangin nga naghuyok sa dagat, kag ang ilang barko o kon baruto hindi gwen kayo dako, ang balod pirti kadalag ko nga daw magkalalumos sila. Sang natalupandan ini ni Jesus Christ nga hitabo, kay nabalaan niya nga may bagyo, kag nabalaan niya nga ang iyang mga disciples dito nagalawig sa dagat, nagabiyahe, siya nag-apas sa ila. Pero si Kristo, wala siyang ginsakyan nga sakyan pang dagat, kundi naglakat lang siya sa dagat nga kadalagko sang balod. Kag nag-apas dito sa iyang mga disciples. Kag layo pa lang, nakita na sa mga disciples si Kristo nga nagalakat. Pero wala sila primero makakilala, nahadlok pagid gani sila tapat, kay abi nila aswang ang galakat sa tubi pakadto sa ila. Pero si Kristo nagsinggit. Sila nila, hindi kamo maghadlok, ako ini. Kag na batian ni San Pedro, kag nakilala niya ang tingog, kag nagsiling si Pedro sa iya, Ginoo, ikaw ina, di sila niya palakta man ako sa tubi, nanaog siya sa tubi, kag naglakat man San Pedro sa tubi, nagsugat kay Ginoong Hesus. Pero sa nakita niya ang dakong balod, anyang pagtuo kay Kristo, nadula ang kahadlok among nagpangibabaw, medyo nalunod San Pedro sa tubi, pero kay ginbuligan man siya ni Jesus Christ, kag siyang nagbutwa sa tubig, ginsingganan siya ni Jesus Christ. Sila niya, Pedro, kadutay gid sang imo nga pagtuo sa akon. So sila nga duha, nagkadto sa baruto nga ilang ginsakyan, pagsaka gid nila dito nga duha, ang bagyo kag ang balod naguntat dayon. Kag natingala ang iyang mga disciples nga pagsaka ni Kristo, pagsaka pa lang ni Kristo sa tubi, sa baruto, naguntat dayon ang bagyo, gulpiada, ang balod, gulpiadan man nga naguntat. Anong ginhimo sa mga disciples niya? Ay ang sumulunod, okay, silang tanan, dira dayon sa baruto, nagsimba kay Jesus Christ, kay natalupangdan nila nga si Kristo Dios, kag dapat nga simbahon. Amo yadto ang ilang pagpasalamat kay Kristo, tungod kay si Kristo nagsugat didto, kag tungod si Kristo amo ang may gahom sa pagpauntat sang amo nga bagyo. So mga kauturan, akon lang suliton ang ginatudlo diri, ginbaton ni Kristo ang ilang pagsimba. That means nga si Kristo Dios, kag wala madula ang iyang pagka-Dios sang pagkarinyas kalibutan, kay iyang ginabaton ang pagsimba sang mga tao sa iya. Kag kung hindi siya Dios, tani wala siya nagpasimba.
kay man ang ginasimba ang Dios lamang. Okay, padayon naton ang jotay ini nga kamatuoran. May saman kahitabo ini nanungod magyapon kay San Pedro pero hindi na niya bagyo. Isa kation si Pedro nagkadto kay Cornelio. Ini makita nimo sa Acts chapter 10 alin sa 24 pakadto sa 25. Si San Pedro nagkadto sa balay ni Cornelio. Pagkakita ni Cornelio, ngayara si San Pedro manugsolod sa ilang kudal kag makadto sa ilang balay. Si Cornelio nagpanaog sa ilang balay, nagsugata kay San Pedro, kag si Cornelio naghapa kag nagsimba kay San Pedro. Kabalo ka kung anong silin ni San Pedro? Silin ni San Pedro kay Cornelio, tindog, hindi ka magsimba sa akon, kay parehas lamang kita nga tao. Si San Pedro na kay balong, hindi man siya Diyos, tao man siya, kag delikado kung magpasimba siya, kabangdanan, yakin patindog niya si San Pedro, kag hindi siya gusto nga simbahon siya ni Cornelio, kay si San Pedro na kay balo, nga ang Diyos lamang amo ang dapat simbahon. So si San Pedro nakakilala kung sino ang Diyos nga simbahon, kag siya hindi gusto nga simbahon kay man tao man lang siya. Amoy na nga akon ginasulit-sulit ang kamatuoran nga ang simbahon Diyos lamang, kag ang tao hindi dapat simbahon. So tungod kay si Kristo nagpasimba kag ginasimba siya, nagakahulugan nga siya na kay bolo nga Diyos siya, kag kamaturan amo nga dapat gid siya simbahon sang mga tao. Isa pa gid kay tabo, kag ini amo ang delikado nga aton tanahon kung hindi kita magbantay sang mga ginatudlo sa aton. May isa ka hari ang ginatawag nga si King Herod. Kag ang iya istorya makita sa Acts chapter 12. Ilabi na gid ang mga verses 20 pakadto sa 25. May mga tao nga nangayo bulig kay King Herod. So si King Herod nagpungko siyang pulungkoan nga harianon, nagatubang sa mga tao kag naghambal sa mga katawhan nga nagapangayo sang bulig sa iya. Kag ang mga tao nga gapamati sang hambal ni King Herod, naghinugyaw kag nagisinggit silin nila, hindi tao ang naghambal sa aton, kundi ang naghambal sa aton subong isa na ka Diyos sa aton pa. Diyos ang naghambal sa aton, hindi na tao. Pero ang kamaturan, si King Herod amo naghambal sa iya. Si King Herod nalipay man kay ginsang ginansya nga Diyos, kag ginbaton niya ang mga pagdayaw sang mga tao sa iya, subong nga Diyos. Ang anghel sang Ginoo nakatalupangod sini nga mga bagay, ginhampak si King Herod sang anghel sang Diyos, kag dira dayon napatay si King Herod, kag immediately dira dayon ginulod ang iya nga lawas. Delikado gali kung ang isa ka tao iya nakuhaon ang poder sang Diyos, kag siya na magapungko subong nga Diyos, kag iya na gintiklod ang Diyos, kag siya na ang nagpaka-Diyos, kag magbaton sang pagdayaw kag pagsimba sa iya. Delikado ina tungod kay ini isa na kahimplo si King Herod ginhampak sang anghel sang Diyos, kay indi bagay kag tugot ngang tao magpaka-Diyos na kag magpasimba sa parehas niya man nga tao. So si Kristo iya nagpasimba
kag ginsimba siya tungod kay siya bugtong nga anak sang Dios kag siya Dios. Ginbato niya ang tanan nga pagdayaw kag pagsimba sang mga tao sa iya. Kag kon tao lang, hindi bagay nga ikaw magpasimba sa iban nga mga tao. Kay delikado ina, basi maparehas kita kay King Herod. Okay. Wala kita sa malawig nga panahon, pero akon lamang dalion, nga si Kristo, subong anak sa Diyos, upo siya sang amay, sa pagtuga sang kalibutan, kag sang tanan nga mga tinuga, nga makita naton sa sining kalibutan. Siling sang John chapter 1, wala sing may natuga sa sining nga duta, kung wala mag-agi sa kamot ni Kristo. So siya creator. Okay? Manunuga. Kag hindi siya mahimo nga manunuga kung hindi siya Diyos. Kaya ang Diyos lamang amo ang manunuga. Siya ang aton nga creator. Okay? Aton ini nga tanawon ang mga kamatuoran pagid. Ang kamatuoran nagatudlo sa aton nga ang Diyos nagpakatao, amo na si Kristo. Ang Diyos nangin tao, amo na ang termino nga magamit sa Bible. Okay, hindi naton pagbaliskadon nga ang tao nahimo nga Diyos, baliskad ina, hindi na insakto. Ang insakto ya, ang Diyos nangin tao. Pero ang tao, hindi mahimo nga Diyos. Kay man, halin pa sa sinugdan sa Garden sang Eden, sa una naton nga ginikanan, may baliskad nga kamatuoran. Pagtintar ni Satanas, kay Adan kag kay Iba nga aton una nga ginikanan, medyo natintar sila kay amo ni silin ni Satanas. Silin ni Satanas kay Iba kag kay Adan, kaon kamo sa sining prutas nga ginadili sang Dios dito sa tunga sang garden. Nagsabat si Iba, hindi kami magkaon. Kay nagsiling ang Dios nga kung magkaon kami, mapatay kami. Silin ni Satanas, hindi kamo mapatay. Wala kamo gintugutan sang Dios nga magkaon, kay ang Dios nakahibalo. Silin ni Satanas, si Satanas ni nagambal. Nakahibalo ang Dios nga kung magkaon kamo, makatupong kamo sa Dios, mahimo man kamo nga Dios. Di daw medyo natintar man sila, gusto man sila guro nga mahimo nga Dios. Si Adan kag si Iba, nagkaon sila. Amo ini ang bantayan naton. Kay subong may nagalagaw nga hindi maayo nga pagtulunan, nga nagasiling nga ang tao mahimo nga Dios kon siya magtuman sang tanan nga ginasugo sang Dios. Kag ang ilang hunahuna amo nga si Kristo tungod kay nagtuman sang tanan nga sugo sang Dios, nahimo siya nga Dios. Abi nila nga si Kristo anak gitutuod ni Joseph kag ni Mary, pero kay mabuot siya kag masinulundon sang uli, nahimo siya nga Dios. Ina nga una-una, halin kay Satanas, binutig ina ang silin ni Satanas, kung magkaon kamo, mahimo kamo nga Dios. Ginsalo ina subong nga may ideya naman nga ang tao kung magtuman sang tanan nga sugo sang Dios, mahimo man siya nga Dios. Hindi ina pwede. Hindi gid mahimo ngang tao mangin Dios. Ang ginatudlo iya sang Bible sa aton, lain sina ang Dios nahimo nga tao nga muna si Kristo. Kag hindi pwede nga ang tao mahimo nga Dios. Baliskad ina,
Hindi naton pagbaliskadon ang kamatuoran. Aton lamang sundon sang husto ang ginatudlo sang Dios sa aton, nga ang Dios nangin tao, nga amo ina si Ginoong Hesukristo. Okay, amo ni ginatudlo sang Bible sa 1 John chapter 4 halin sa 1 pagkadto sa 3. Kung may ballpen kada, isulat ini 1 John chapter 4 verses 1 pagkadto sa 3 nga nagasiling, hindi pagpatihi ang tanan nga espiritu, kay man may espiritu nga naghambal sa binutig. Ano ang siling niya? Kung ang espiritu nga nagahambal nga ang tao mahimo nga Dios, siling niya butigon ina nga espiritu. Hindi na espiritu nga naghalin sa Dios. Ang espiritu nga naghalin sa Dios naghambal sing subong sini. Nga ang Dios nahimo nga tao. Okay? Kag ginatawag ini nga pagtulunan, kung baliskadon mo ina ang pagtulunan asang anti-Kristo. Anti-Christ. Kung magsiling ang isa ka tao, ngang tao mahimong Diyos, pagtulunan ina sang anti-Kristo. Sopak ina sang ginatudlo, sang balaan nga sulatan, nga ang Diyos nangin tao. Kung baliskadon mo, pagtulunan nila ni anti-Christ, anti-Kristo. Mga kautoran, diri ako magatakop, pero ako nini ibilin lamang nga huna-huna, kaghuptan nini naton sa aton kagalingon, sa ngalan sang aton manuluwas ng Ginoong Hesukristo, kabay nga sa sini nga Pasko, samtang magasilibrar kita sang pagkatao ni Kristo sa sini nga kalibutan, dapat man nga buksan naton ang aton mga kabuhi, agod matao si Kristo sulod sang aton tagipusoon o kon kasing-kasing. Kung aton siya tuuhan kag batonon, siya matao sulod sang aton mga kabuhi. Siya ginhatag, amo ni gintunan naton. Siya si Kristo ginhatag. Ang term hatag, kung ginhatag, anong buhaton ta? Kundi aton batonon, ang dako nga dulot gift, nga imong mabaton sa sini nga Pasko. Amo ang dulot nga si Ginoong Hesus, nga ginhatag sang amay, sa imo kag sa akon, kag sa aton tanan, kag kun ini nga dulot aton batonon sa sini nga bulan sang Disyembre, maangko naton ang dako nga kaluwasan sang aton mga kalag, kag maangko naton ang paghidait sa aton mga kabuhi. Madamong salamat, kabay nga ang Dios magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi. Thank you.